Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mga armado nga mga persona nga nagpatay sa 14 anyos nga bata nga lalaki nakuhaan sang video. Sunod sa PNP, posible nasalaan lang ang biktima. May report si Nico Delfin. Makitaan pa sa CCTV video ang pagdinalagan sa mga magagmay nga kabataan sang gulpi lang nanaog ang 7 ka mga lalaki nga armado sang pusil sa isa ka puti nga L300 van sa Vista Alegre, Granada relocation sang kagabi. Ang iloy nga si Rachel Banjola ang ginkulbaan man sang mabatian na ang linupok. Wala siya magdumdum nga ang target gali sa mga nakapalagyo nga suspect ang iya 14 anyos nga anak nga lalaki nga napatay sa nagluntad nga pagpaniro. Ipagbato kung kaso sini kang bata ko kung sumabalang ko kung sino ang naghimo. Istorya ni Rachel, nagtulog ang minor de edad sa balay sang iya utod. Sang magsulod ang mga armado nga lalaki sa mga balay, nagdalagan ang biktima pakadto sa sapa sa likod lang sang puluyan. Pero may nagahulat na gali didto nga mga gunman nga nagtiro sa iya sa makapila ka beses, tubtob nga siya ang napatay. May makabulig da sa amon sa kaso sa bata ko. Kahit 14 anyos na dula siya sa kalibutan sang wala man siya na way man siya namo way siya labot. Kumbaga nasalaan sa Ginsiling man sing iloy nga kung basehan ang video, hindi malipod ang posibilidad nga may pulis nga imbolbado sa pagpatay sa iya anak. Ang iya anak ang ika-11 na nga biktima sang pagpaniro sa Bacolod humilin sang Hunyo 1. gambal sang mangudyang gamay. Nung may mga pulis na kagisa pa may mga armas. Sino nakabalo nga pulis to? May Kami. Wala sila nagpakilala pero sa pagkilala gidyan namon mga dad ko ng mga tao, mga pulis. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, mahimo nga nasalan lang ang biktima kag mahimo man may kangtanan sa illegal nga droga ang pagpatay sa iya. Barangay mismo naghambal nga do may previous case sa barangay. Isa ka motibo nga natanaw naton kag ikaduwa sa niya daw ang pamilya sa ning biktima bala nga related sa illegal nga droga. Magausi sa man ang pamunuan sa Bacolod City Police Office kung may pulis nga imbolbado sa krimen. Mapamatod-an gid man nga pulis ang suspetsado, syempre hindi na magtolerar ang BCPO. Pero kailangan makon gid kita sang konkretong ebidensya nga magpamatuod nga may pulis gid man ang kaymuan. Pero kung ano na to no, nga ang BCPO yan respeto gid sa tawhanang kinamatarong sang tagsa-tagsa even gintra pa sila illegal. Ginpanginwala naman sing iloy sang biktima nga may kahilabtanan ng iya anak sa baligyanay sang illegal nga droga. Nagapati siya nga ang tiyo sang iya bata nga bag-o lang nakagwa sa prisuhan among target sa mga suspect. Nico Delfin para sa DGCast Negros.